Sa number 5, tatlo patay sa separado nga insidente sang pagbunggo sa Silay, kag Cadiz. Dead on arrival ang driver sa motor samtang pilason ang duha ka mga angkas sini. Matapos nakabunggo sila sa likod sa nagapundo nga truck sa outer lane sa National Highway sakop sang Purok Gion, Barangay Kabahog sa Cadiz City. Sabado sang gabi. Gindala sa Cadiz District Hospital ang tatlo apang napatay ang driver nga si alias Abel, 34 anyos. Samtang pilason ang backriders nga sanday alias Ronnie kag alias Edmond. Nagwa sa investigasyon nga padulong sa direksyon sa Bacolod City ang motor sa nakabunggo ini sa bumper sa likod nga bahin sang truck. Mana-recover ang pulis nga traffic cone sa lugar apang hindi ini reflectorized. Samtang duha ka mag-amiguhay patay sa makabunggo ang ila ginasakyan nga motor sa Carabao sa Hacienda Santo Rosario, Barangay Gimbalaon sa Silay City, Domingo, sang Kagahon. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Edison Garcia, ang hepe sa Silay PNP, nga una nga napatay ang driver sa motor kag sang ulihi ginbawian man sang kabuhi ang angkas sini. Gikan sa isa ka sitio sa Gimbalaon ang mag-amiguhay kag padulong sa proper sang ila masugata ang Carabao nga nakabuhi. Ang Carabao ang buhi sunod sa hepe. Yara sa 19 kag 20 anyos ang edad sa mag-amiguhay suno sa pulis. Kasi gagpiyata siguro kung nag-tapok or ano, kaya kagahon na mo. Dulong na nga area, sir. Hindi man din, kaling kay kasi gulpihan bala, gulpihan nga ko. Kasi ako din nag-inaway ang karbo mo, nakabuhi mo na. Kailan na, sir, tagilas ng Carabao, sir? May settlement nga may istorya sila karon sa hapon.